Pila ka mga baroto sa coastal barangay sa Talisay City, Negros Occidental, ginguba sa mga baskog nga balod. Sa banwa naman sang Don Salvador Benedicto, mga bisita kag staff sang isa ka tourist establishment na rescue sa naglungtad ng isang landslide. Yaring balitang itutukan ni Ashley Liza. Magluwas sa pagtupa sang ulan, mabaskog man ang hangin kag balod sa coastal barangay sa syudad sang Talisay. Kagabi kadungan sa pagtupa sang mamunog nga pag-ulan ang pagsaka sang tubig kag pagmadlo sang hangin. 3 ka mga baroto sa mga manugpangisda ang ginhampak sang balod kag naguba. Ang manugpangisda nga si Manong Edu halin kagabi pa nga nagapulaw para mabatayan ang iya nga baroto. Dako nga perwisyo kuno sa iya tion maguba ang iya baroto nga ginagamit sa pagpangisda. Mulang nila magbantay ka di kong madlos. Pagka kung daw di mga sarangan ang kano, sulod ka to sa sulod kay dalom to sa sulod sa may taytay to bla. Kulawan mo ginasya kay kundi mo kulawan kag bubabayan mo nga matulog ka sa balay mo pagka bugtong pag-aga kundi guba sa Si Manang Adelfa naman nagaaligmat na sa posible pagtaas pa sang tubig. Sang gabi na daw okay, sang daw kagahon. Naglulumpat na lang kami ng mga bangka tinapok-tapik na. Hindi na spektar kay gamayang bangka. Siyempre dalom. Hindi taman mataya nga aton kabuhi da. Babayan na lang. Padayo naman ang monitoring sa Talisay CDRRMO sa mga flood kag landslide prone area sa syudad. Sige man ang amon nga monitoring sa mga area nga may posibilidad nga magka-flooding. Wala pa kami sa may mga incident like may nagsaka ka tubig, nagsaka tubig or may nag-evacuate. Pero continuous ang amon nga monitoring sa sini nga mga area. Bangod sa mabaskog nga pag-ulan, nagluntad ang landslide sa bahin sang barangay Kumaliski sa banwa sang Don Salvador Benedicto kahapon. Sa video nga ini, makitaan ang pag-rescue sang katapos ng DSB MDRRMO sa pila ka mga guest kag staff sang isa ka tourist establishment matapos amat-amat nga natiphag ang duta sa lugar. May pulo ka mga bisita kag siyam ka mga staff ang hiluway nga na-rescue sang responders. Kilala ang banwa sang Don Salvador Benedicto sa mga kalan-an kag resort sa kilid sang bukid. Panugyan sang MDRRMO sa mga pumuluyo kag mga bisita nga mag-aligmat bangod sa posible pagluntad sang landslide tugas sang pag-ulan. Upod kay Reynald Castillo, Ashley Liza, 1 Western Visayas.